Kag sa good vibes, kabahin sa mga atraksyon sa tuigan nga 5 de Nobyembre celebration ang Fancy Drill Competition sa Bago City. Diri nakilala ang Enriqueta Montilla de Esteban Memorial High School sa Banwa sa Pulupandan nga makawalo na ka beses nga nagkampyon sa tuigan nga kompetisyon. Yari ang report. Bisan nagatagiti ang init, nagdag sa mga tumalanaw sa dalanon sa Bago City para saksihan ang tuigan nga Invitational Fancy Drill Competition nga kabahin na sa pagdumdum sang 126 5 de Nobyembre kahapon. 7 tanan ka mga eskwelahan gikan sa probinsya ang nagkumpit sa Street kag Arena Fancy Drill Competition. Pero sa ikawalo na ka beses, nangin madinalagon ang Enriqueta Montilla de Esteban Memorial High School sa Pulupandan. Enriqueta Montilla de Esteban Memorial High School. Sila man ang napili Best in Street Performance, Best in Uniform kag Most Disciplined Unit. We would like to instill the universal values that are even relevant today. Our forefathers had courage in their hearts, were brave enough to weather the storm. Nangin first runner-up naman ang Lopez Haina National High School sa Murcia kag second runner-up ang Murcia National High School nga first time nagpasakop sa kompetisyon. Nagbato naman sang special awards ang STI West Negros University para sa Best Platoon Leader, Best in Production Number kag Best Narration.